Ginkumpirmar ni Interior and Local Government Secretary John Mulya nga bangkay ni anay Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral ang nasapwan sa Tuba, Benguet. Sunod kay Mulya nagsanto ang resulta sang DNA kag fingerprint examination ni Cabral. Samtang ginsiling man sang tiglikom nga base sa ginpatigan nga autopsy, wala sang nakitaan nga palatandaan sang foul play sa kamatayon sang anay DPWH official. Ginlaragway man ni Mulya ang malala nga pilas nga naagom sini. Sunod sa iyang wasak ang natuo nga bahin sang itsura kag likod sang ulo sang biktima. Nabalian naman sang parong nga kamot kag nagbuho ang pila ka internal organs bangod sa pagkabali sa area sa tiyan. Dugang pa ni Mulya ginabuluban ta 30 metros ang ginhulugan ni Cabral halin sa kilid sang Cannon Road. Katumba sila sang pagkahulog halin sa isa ka napulo nga panalgan nga building. Sa subong nagaparan nga person of interest ang driver ni Cabral nga si Ricardo Hernandez. Base sa investigasyon, una nga nag-agi si Cabral sa lugar. Takna alas 8 sa aga sa rin nagpanaog gini sa salakyan kag nagpungko sa higad sang dalan. Dugang pa diri nagsaka pa si Cabral sa isa ka hotel kag nagtiner nga nagaisahanon. Makaliga ng isa ka oras nagbalik ini sa parehong nga lugar sa rin nasapwan niya bangkay. Para yun ang koordinasyon sa otoridad sa pamilya ni Cabral. Agod makuha ang cellphone nga sunod sa bana, igahatag ini matapos ang krimen zone. Natala naman nga dagdagan sang search warrant ang isa ka hotel sa rinuli nga nagtirer ang anay opisyal. The initial reports show that with all certainty that she died of blunt force trauma. So ang nakita namin ay basagan dito niya, likod ng ulo. Ang ribs niya ay pumasok sa internal organs at bali ang kanyang mga paa. Kami nakitang struggle sa loob na signs of struggle sa kotse. Wala nakitang sa finger, skin cells sa ilalim na fingernails. At lahat ng indication ay wala rin gunshot wounds. Samtang ginkakasaman sa pwestong hepe sang pulis ang Tuba, Benguet bangod sa lapsa sa investigasyon. Nagapanawagan man ang National Bureau of Investigation sa mga motorista nga nag-agi sa Cannon Road nga magsumiter sang dashcam footage nga posible makabulig sa kaso. Hugot naman nga ginpanginwala sang pamilya ni Cabral ang akusasyon nga peke ang ginapahayag ng kamatayon sa anay DPWH official. Matandaan nga antes na patay si Cabral, isa ini sa naulamid sa kontrobersiya. May kang tanan sa ginapahayag anomalya sa flood control project sa Bulacan. Sunod sa Department of Justice na talana kung tali nga i-refer sa Office of the Ombudsman ang isang kakaso nga plunder batok kay Cabral.